mga pahanumdum sa mga tumuluo sa Semana Santa nga nagapanghanda na sa Domingo de Ramos. Hinigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Pila sa aton kung tiun sang Kwaresma nagahingalit magbakasyon o kun magpalayo sa masako kag makapoy nga obra. Apang pahanumdum sang simbahan indi man paglipatan, ilabi na sang mga Romano Katoliko ang matuod-tuod nga rason sa likod sang pag-obserba sang Semana Santa, ang pagdumdum kag pag-unong sa kasakit kag kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Ini ginapahayag naton nga si Kristo amo ang nagahari sang aton nga kabuhi. Gani nga kabay pa nga mapamatud-an man naton ini pagi sa aton nga mga buhat. Kag sa sini nga Semana Santa ti ginapaiway gid no ang mga butang nga bal-an naton nga makaguba sa aton nga focus. Hindi man pagkalimtan nga magkumpisal kag magpuasa bilang kabahin sang pagsakripisyo kag pagpenitensya sa tion sang Semana Santa. Ginimbitar man naton nga ipraktison naton no ang pillars sang aton nga sing Kwaresma nga mo ang prayer, fasting and almsgiving. Sini nga Domingo pagasaulugon man ang Domingo de Ramos bilang pagdumdum sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Hingyo sang simbahan apisar masako sa pagpreparar sa bakasyon kuntani indi gid pagkalimtan nga magpamalandong kag dumdumon si Ginoong Hesukristo kag ang iya binuhatan para sa bug-os nga katawhan. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.